Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, regional validation para sa road clearing operation ginidog sa madason nga bulan. Department of Interior and Local Government nagapahanumdum sa mga punong barangay nga dapat magsanto ang ila ginasumiti nga report sa aktual nga makit-an sa ilatagsa ka mga barangay. Mag-report si Marty Go. Nagsapul kahapon si Department of Interior and Local Government City Director Maria Joy Maridith Madayag sa mga opisyalis ng syudad sang Bacolod para maistoryahan kung paano mapatuman sang sakto ang road clearing operations sa mga dalanon nga may madamo nga obstruction pati na ang mga vendors. Nagtambong sa pagsinapol si Vice Mayor Elcid Familiaran kag mga tiglawas gikan sa City Legal Office, Market Monitoring Committee, PNP, Bacolod Traffic Authority Office kag iban pa. Ila ginistoryahan kung ano pa ang mga kinahanglanon nga himuon para mahatagan sang katumanan ang mando sang DILG nga pagpanghawan sa mga dalanon. Suno kay Madayag, sini nga simana kuntani ang regional validation sang DILG pero ginidog ini sa madason nga bulan. Ang purpose ng meeting natin is that nga we will be able to inform the city road clearing team on the updates and also to strategize on how to go about the validation of road clearing operation of the barangays. Nagtambong man si Madayag sa pagsinapol sa mga punong barangay sa Bacolod para ipahanumdum sa ila nga magapatigayon ng DILG sang barangay validation sumugod sa madason nga simana. Suno kay Madayag dapat nagasanto gid ang accomplishment report nga ginhatag sa mga barangay sa DILG sa makit-an sang inspection team sa ila paglibot sa mga barangay. May isa pa ka barangay nga wala pa makahatag sang accomplishment report matapos ang deadline. Hindi kita gusto nga ginagawa nyo lang ang report ninyo kasi naman ito sa mga legal structures diba ang na-clear tinatawag na iba during the validation. Sa tiun sang regional validation kung mayara sang barangay nga wala nagasanto ang accomplishment report sa on-site nga inspection, mahimo nga mapapanaugan sang show cause order ang barangay. Sang nagligad nga tuig na kakuha sang 87% nga rating ang Bacolod sa ginpatigayon sini nga validation sa mga road cleared barangays. Marty Go para sa Digicast Negros.